Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon! Ngayong hapon, sa itong sa mga palangga nga mga tagpalamatiya sa nga ito naman pagpangamusta, ini ko bus nga lagad si Tito Wilma para sa Webes nga edisyon sa This is My Life. Enero 27 tuig 2022. Kamustang panyagan niyo sa piyak sa mga balita nga mga nabatian niyo? Abi ba siya, ano naman yung saluhan niyo da? Ano sa danta panyaga da man? Ha? Okay lang, ha? Ang pamangkoton niyo ko, as usual, filaswal ang tayo nga da ay na matching isda nga pares, okay lang, di ba? Okay lang na siya, na? Tikon ka mo, anong misaluhan ninyo, pa-share naman. Pwede nyo na ma-share sa atong online, araw sa Facebook Live natin. But anyway, sa itong mga seniors sa dosen natin ng pagpangamusta sa inyo, kamustang pamatyagan, nagkapainit-init ka mo kayo na sang aga, nakapasila ka mo sang adlaw, pidaw ka nami isang silak sang adlaw, pero sa siningation masingki na, kung dapat sa itong sinipanit, medyo mapaang-paang na, pero ang nami, giniinit kayo na sang aga nga, yun ang paw-pawan, kita mula sa pila ka-adlaw nga, magulog-galumon, matugnaw nga panahon, kay kabalugin kita kung gab ikalain sang katugnawon. Amo na nga kadamo sa ginapagtrangkaso, ginasipon ka ginaubo, din ka mo da, pero tuod na, ano pa nagakasalaan ka mo, ha? Ako nga kay nami, pasubong na po nga ka man ilong ko, dapa ka ng ilong pero po nga. But anyway, kinalan inom lang kita damo tubig, na? Pag-indigid pagkalipatan, ang aton sa mga vitamin C, yes, ang mga maayo, ng mga pagkaong himuon, ginatong painit-init kag mag-ulo ehersisyo bisan gamay. Ikaw ha, senior citizen ha, sa mga may edad-edad na kay sa may mga ginabatsyag, kinanglan, maghulag man ka mo. Hulag-hulag, unat-unat, pero halong kung magwa, halong kung magwa sa gihapon, sulito na naman ni Tito Wilma ang inyong mga face mask. Ha? Double face mask lang pa, okay. Give protection para sa aton, kag sa mga tao sa aton palibot, especially sa aton pamilya. Hindi gid magdula sang alcohol, kag mag-antad sa madamo nga tawo na amo malang nang aton nga panagang, kay daw hindi nami ba lang aton sini panahon, hindi madaming panahon, hindi manami ang aton palibot tungod sa padayon nga nagalibot man kag nagapang-biktima nga COVID-19. Kanlang taon naton sa aton diri sa Western Visayas, ang update haling kagabi, no? Ang update iya diri sa aton sa Western Visayas, may pila na tawo kabag-o nga mga kaso sa COVID-19, may ara na 165,000 sobra, na? Ka mga kaso diri sa Western Visayas. Matapos na nagdugang ang pila 1,834 nga panibag-o nga kaso. Man, sa bag-o naman nga kaso, nga update kahapon, kamusta ka muna sa tabok dagat? Ang ginatumod tigid permi isla sang Panay sa apat ka mga probinsya dira, kamusta lang dira sa inyo? Kag sa Islaman sang Gimaras, nagapanguna sa may pinakamadamo nga bag-o nga kaso sang COVID-19, amo ang siyudad sang Iloilo. Sa update kagabi pilagid 726 ang bag-o ninyo dira nga kaso. Sa probinsya naman sang Iloilo, 352. Ginsundan, ikatatlo, probinsya na diri sa Negros Occidental nga may 205, ang siyudad sang Bacolod nga may 178, Capiz, sa probinsya diri sang Capiz, pila sa inyo, 146 kabag-o nga mga kaso. Sa
Duque. May 118 ka mga kaso, kag sa Aklan 98, kag sa Guimaras may 11 ka bag-o nga kaso sang COVID-19. Pero kung lang taon na itong sa piyak nga bahin, ang paglapta sining bag-o nga variant ining Omicron variant, may mga kaso na nga naguluwa, di ba? Diri sa aton sa pungsod Pilipinas. Ang update naman nga may ara dugang, na-detect dugang nga Omicron cases sa Pilipinas. Ang nagdugang 618. Yama ko muna. 618 sa bugos na nagapungsod. May ara local cases nga 489, kag sa ato naman nagapalauli nga mga overseas Filipinos or mga nagabalik nga mga Pinoy diri sa aton pungsod. 121 tinghambal sang DOH bangod ina sa pagsaka na sa 1,100 kung bangod sina nagsaka na sa 1,153 ang confirmed nga cases sang Omicron sa pungsod. May ara na kita 1,153 ka mga confirmed cases sang Omicron. Sa local cases, na-report lang taon ta may ara Western Visayas, diri lang tanay concern sa aton, no? Pero syempre pinakadamo to sa NCR. Ang Western Visayas may ari kita diri 30, no? 30 sa Western Visayas. Sisuno sa Department of Health, 13 sa mga kaso ang active. Ano sakto na? Kaya rin sa pinaka-latest na gin-sequence, sa pinaka-kaulihi or katapusan na gin-sequence na 677 samples, 91.29% ang Omicron. Di mo laban-laban, amo na siling natong baw maghalong-halong kita. Sa mga wala pa makabakuna, ara naman, ugtas ka naman tayo, hindi ko mag-ugtas. Mga baylang gihapon kita, no? Pabakuna na, wala makapabakuna. Ara gani kay ang atong sini-vaccine SAR nga si Carlito Galvez Jr. Ginasiguro niya, sorry, ara naman siya. Mag-aumpisa na sa Pebrero 4 ang pagpangbakuna sa mga kabataan na nagaedad 5 tubtob 11 anyos. Kaghambal niya mag-aabot man sa aton pusod, ining ginatawag nga vaccine special formulation sa Pfizer para iya sa nahinambitan nga age group, 5 to 11 years old. Sorry, dali lang gid ha, nagkaton ang akong titinan. Kundi ito ma-program ko, ginasundog, gid ko. Nga kagaina, wala man. Okay lang padayon na, titawe, amo ginaiya. Tigin na patahag ang formulation, may ara, gali siya 10 micrograms lang gid sa kada dose, compare iya sa 30 micrograms para sa mga nagaedad 12 anyos pasaka. Pero ini nga pagbakuna sang 5 to 11 years old, maumpisa niya sa Metro Manila. Maumpisa na dito. Katapos, isa kasi na ila naman inapatigayunon sa iban naman nga mga rehiyon. Tingin na plano man ang paghatag booster shots gani para sa mga kabataan. Okay na guro. No? Mado ka budla magagapanungdong sa booster shot para sa tanan kay ibang segundo ginabudlayan man magpo-booster shot nan. Dali nang gid, sorry. Kaya kung hindi ko nakampara noon, hindi kumpuslan. Diba? Kadlaw ta na lang na. Okay, gamay lang gid bala. No? Pasiklatan ko ni mga senior citizens ta. Hindi ka man siklatan ko ni mga senior citizen ay mga senior citizen bala naton nga nagabaton 500 pesos nga monthly. Social pension tawag sina mga senior citizen, no? Nang isa naton ka senador, si Senator Risa Hontiveros, may ginapush siya subong. Kung pwede sunod sa iya, madugang-dugangan sa 500 pesos
nga bulanan nga pensyon para sa mga pigado nga senior citizen sa bugos nga Pilipinas kabay pa no nga ma-approve ini kag manginlayi. Nagamay lang na ako mahatag sa inyo pero relax lang kamo dira ay mabalik si Tita Wilma pagkatapos man sang pila sa mga importante nga mga commercial. Sunod sa mga eksperto, ang... Ay nga mga anak ko, manamyaw tabla nito sa mga naka-online natin nga mga palangga nga mga tagpalamati. Okay na. Okay Sir Mileli Uligo, nakadlawan mo ko? Wow. Ay, nasubuan kasi Sir Johnny ni Pomoseno, hindi kay nawala man ko na ubo. Tuod. Wala. Ano nga ma-start na ko program? Nagkato lang akong tutunlan. So, luganon gina. Sir Melili, hello and hi, good afternoon, Sir. Journey Pomuseno, good PM man na. Salamat, kid. Kay Janelo Sarzino, hello, ma'am. Good PM, kamusta? Okay lang yun, sir. Thank you, kid. Kay Jason de la Cruz, mayong hapon. Good afternoon, on Wilma. Please greet Linda May Malacca Amar on her birthday today. Stay safe always. God bless you and more power to ARB. Ma'am Elizabeth Gamala, thank you, kid. Kay Lester Wade Benitez, good afternoon, Tito We. Keep safe always and God bless. Patamyaw, Tito We, sa asawa ko Ay yes sa may Katagi Benitez. Kag sa anak ko nga si Aya Fur. Fire. Nabi kay ginbutangan mo, sir, kung paano ko ma-pronounce kay Aya Fur ng akong basa na kay Aya Fire Benitez. Thank you and thank you again, sir, for sending Action Radio Bacolod sang damo-damo gin nga stars na. Thank you so much. Mayong hapon, Tita We. Watching live from San Gabriel, Macabebe, Pampanga. Yes. My batchmate Antonio Beronio, salamat din sa pag-upod kay Tita Wilma live, ha? Sa imo man pamilya, maghalong man kamo dira. Diding Alojamiento, mayong hapon, Action Tita Wilma. Monitor from Barangay Antipolo, Pontevedra, Adlaw-Adlaw. Alojamiento family, salamat. God bless us all. Patamyo, Tita We, please, kay Stephen Ganza Simbet dira sa La Carlota City. Okay, Stephen Ganza Simbet dira sa La Carlota City. Halini na kay Sir Lester sa gihapon na. Tamyaw, liog tawi, please. Kay Ma'am Vanessa Castar, kay Doc Mayo, kay Jinky Dialegdon, kay Noel Amar. Siyempre, araman si Sir Alex
si Sir Alex Montesa. Sir Alex, salamat gid ha. Riza Katrina Alejandro Discutido. Hello, Mama We. Opo. Patamyaw, please, na Pulgo. Kag Alejandro family. Salamat, miss you. Wala ko kakilala. Gali si Riza, Katrina, Alejandro, Rai, good afternoon, salamat, gid. Miss kumain ka mo, dire sa Block 17, mayong hapon lang dire sa inyo tanan, na? Ari lang ko naka-work from home pa. Hi, Tita Wilma, mayong hapon, greet ko lang belated happy birthday. Si Tuto Butchok sa ika-6th birthday, thanks, kid. Nag-greet ko to kahapon in Dairona, na? Si Butchok. Ma'am Vanessa Mayo. Yes, ma'am. Good afternoon. Thank you, kid. No, thanks for the stars. How are you? Okay, thank you, ma'am. Good afternoon, Tita Wet from Athea Kim. Kay Sir Dennis Richard Tibor Roma from Energy Fans Club sa Action Radio Bacolod. Salamat gid sa inyo. Pati arts kagid bala Dennis mo no, kati arts kagid bala daw namin sa imo pikniton. Tawi hidlaw man ta sa imo ba from Minnesota. God bless. Okay. Ma'am, thank you, kid. Always here lang. Thanks, kid. Na? Okay, thanks for the heart, Dennis. Kay Ma'am Virgil Pinda, dira ha sa inyo. Mayong hapon lang gid kag salamat dira sa Celine Ho. Kay Christian Bea, Dalisay. Kag Morales Cuello Feli alias mayong hapon man. Kag madamo gid ka salamat sa heart nga ginsen. Questni Rojo, madamo gid ka salamat. Kag Anton Pecto, mayong hapon, salamat man. Enough lang na guro anay, ha? Relax lang kamo. Salamat lang sa inyo pag-like, kag pag-share sang This Is My Life. Kag sa iban pagin nga mga programa sa Action Radio. Pero ang inyo mga greetings, balikan inakaron ni Tita Wilma. Bangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contact sa nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga ma-bored kag ma-stress bangod sa sini nga setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakiaway sa COVID-19. Base sa pagtuon sa United Nations International Labour Organizations, nagatugas sing stress ang tuman niya pag-usar sa gadgets kangay sa cellphone kag computer. Gani, iyaring tila ng mga poslanong nga action tips sa mga nag-work from home. Una, mag-set up sa workspace sa mga balay sa tuyo nga makafocus sa inyong trabaho. Ang workspace ay hindi kinahanglan nga dako nga kwarto, ang importante, komportable ka sa imong trabaho. Matapos ang pila ka oras nga nagapungko ka mag-computer, dapat may tion nga mag-stretching agud malikawan nga ma-strain ang imong likod o konliog. Time management. Maghimo sa imong time schedule kag mga talapuson nga trabaho para mangin organisado. Magkaon sa husto nga tion, labi na ang pamahaw kag pilion mapagkaon nga maka-boost sa imong memory, concentration kag alertness kaangay sa pumpkin seeds kag dark chocolate. Kung mayaras mga online meetings, advance nga ipahibalo sa imong mga upod sa balay, agud malikawan ang mga disturbo. Ang pigaw nga internet connection ang makatugas sa stress, gani ipreparar ang backup kaangay sa ibang network nga may maayong signal para sa mobile data. Take a few breaks. Ini sa tuyo nga hindi ma-drain ang imong brain, maghampang sa imong pet o kung magpumati sa music. Sa tion nga may concern kag problema, ipabalo sa imong team leader o kung sa boss para masolusyonan. Sa work from home nga setup, ikaw ang may uyat sa imong nga oras. Makasave ka sa plete, makasave ka sa pagkaon, makasave ka sa kwarta, kag makaupo no pa ang imong pamilya. Ang work from home ay may madamo nga hangkat, pero mas madamo sa gihapon ang mahatag nga benepisyo. Ini si Action Dorel Cabato para sa Action Tips, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Action Radio. Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy! Kasi pinagamat-amat pumansaka ang tubig. Actually, ko po Di ba medyo mataas na ang tubig, so ulat natin nga pasuwat nga nag-traffic to or nag-traffic dito sa sulod ang mga continuous rain ang nag-subject sa factor sa pagsaka sa sining tubig sa subong. Ang Pilipinas sa mayroon ng early warning system para mahibaluan ang lakat sa panahon. Gani, wala sa rason nga hindi kita makapreparar karon ni rainy season.
Yari ang ila ka mga action tips nga dapat mo may baluan. Kung nagapuyo sa lugar nga masabi ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakat sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa kasakong nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan o kung ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakapreparar ka na sa pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento, kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag na dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapos kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha, dapat butangan sang tape ang saksakan sang mga outlet kag ibutang sa mataas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing batok sa COVID. Sa panahon sa tigululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa nila ka mga masakit. Kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis Aton immune system, aring the best ni immune system. A. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig. Lutuon sang gusto ang pagkaon para malikawan ang contamination. Maghugas sang kamot antes kag pagkatapos ang kaon kag matapos nga mag-usar sang banyo. Likawan man ang paglangoy o kon pagtubog sa baha. It is Action Dale Salazar para sa Action Tips na nagapahanong na maghabi. Hey everyone! Ako gali si Ann Defensor of Action Radio Bacolod. Kag subong is 5 years na ako nga nagatrabaho for Action. And nagapasalamat ako syempre sa management sang sining ako nga trabahuan bangod sa ilang paghatagban bulig sa akon agud nga mas nga mapa-improve ang akon iyang ikasarang sa patag sa paghambal sa kahanginan kag syempre sa mga pakita pagid sang abilidad ko hindi lamang sa mikropono kundi pati man sa field. Sa liwat, madamo nga salamat Aksyon na Radyo Bacolod kag syempre sa amon man nga station manager Ma'am Nona Di Maala Magbanwa para sa pagbulig sa amon agud nga mas mapaayo pagid kag mangin produktibo kami nga mga kabataan sa sininga henerasyon. Kag syempre, nagapasalamat man ako sa Ginoo kay tungod nga naglawig ako diri sa Action Radio kag mas nga na-improve ang akon kaugalingon. Happy anniversary Action na Radio Philippine Standard Time alas 2:21 na si Tita Wilma magabasa sang aton sulat sa sininga hapon. Dear Tita Wilma, ang kabuhi sang tao napunan sang kalipay, kasadya, kasubo, kasakit, kadalagan, kag kapaslawan. Ang tao mahimo malipay tungod sa kwarta, propiedad, pamilya, espiritual. Sa inyong mga eksperyensya sa kabuhi, kalipay man ukon kasakit. Tugutin ninyo ako nga maging kabahin diri. Dear Tita Wilma. Ang sulat nga basahon na ito, subong hapon, problema ini sang isa ka asawa na tungod sa iyabana. Ngang iyabana nagpatol sa ila timbang sa sudod balay, no? Ay itong letter sender, nagpapatawag siya kay Vicky. Si Vicky sang Mandalagan. So, ang sulat ni Vicky, nagasining, Dear Tita Wilma, gatamyaw lang ko maayong hapon sa tanan yung nagapamati sa This Is My Life sang Action Radio Bacolod. Kag sa tanan nga ara sa Facebook Live. Kumusta lang sa inyo? Tita Wilma, isa ako ka frontliner. Oo, taga-Mandalagan ako. Okay, hindi ko pagbasahon. Hindi mo nga lang. May bana ako, kag ina ang problema ko subong. So, wala gin nagsulod sa pensar ko nga ma-experiensyahan ko ang amo sini nga klase sang problema.
Ang bana ko si Raul, mabuot nga klase sang bana. Responsable, mapisan, kag mapaligan. Masaligan sa sulod sang balay, kag mapinalanggaon. Hambal ko sa kaugalingon ko sang primero, suwerte gid ko. Pero sang mag-umpisa ng pandemic, dako ang ginbag-o ni Raul. Nangin irritable siya, kag abi mo kung ano, Tita Wilma, nadiskobrihan ko na may relasyon sila sang timbang namon sa sulod sang balay. Ang obra ko, abi, Tita Wilma, bilogin nga adlaw. Ara lang, nagaserbisyo, kabalo ka, isa ko ka frontliner. Please, hindi lang pagbasa, kundiin ko go work. Okay, Ina man ang rason kunya makaistoryahanay si Raul kag ang timbang ko tungod sila lang sa balay. Hasta nga nakaangkon sila sa relasyon. Nabalaan ko ang tanan kay ginsugiran man ako. Sang timbang sang akon amiga nga katupad ko man balay. Pero hindi ako magpati. Pero sang ulihi, napamatudan ko gen. Subong wala nga diri sa amon balay ang babae niya. Tungod, ginpalayas ko. Pero abi mo, tita, padayon ang ila relasyon. Masakit sa balatyagon ko ang nagakatabo. Tungod, hindi siya mag-ako. Hindi siya mag-ako, kag nagapangsingal na siya. Wala na ang anay niya mapinalanggaon, nga wala nang iya anay pagka mapinalanggaon, kag ang mabuot niya nga batasan. Ginapamensar ko nga basi ginlumay bala siya sa babae, kay hindi man siya gwapa, kag wala siya sang iniskwelahan. Ako giya professional kag may bata na kami, Tita Wilma. Mamangkot lang ko sa imo ta. Nagapati ka man sa lumay. Siguro ginlumay sang babae nga ato ang bana ko. Ginapamensar ko gidbala na ta. Ano mayo kong himuon para mauntat na ang ila relasyon? Kung may pangontra ka mo sa lumay, sugirin nyo man ko, kahimuon ko ang tanan para nga manumbalik ang pagpalanggaanay namon sang bana ko kag hindi siya maagaw sa babae nga ato sa amon nga duha sang akon anak. Dali lang ko to, Tita Wilma, salamat gid. Vicky sang Mandalagan. Ayoko man ko sa imo inday Vicky, Anyway, na yung hapon sa imo kag madamo gid nga salamat sa pagpadala mo sa imo sini istorya diri sa This Is My Life. Pandemic mo, tiba sa daw ano bala? Daw basta ikaw isa ka frontliner, nakafocus ka mo sa inyo mga obligasyon sa inyo, mga responsibilidad, masubo man para sa imo, di ba la? So, sina nga ba nagapakig-simpatiya gid si Tito We sa imo, sa problema mo subong. Pero, kung nantawon tabalari naman ta, hindi, why ko nag-aapin, amo gid man na mga lalaki mo, di ba? By nature. Bisan makasiling ka kung sa very perfect ang bana mo. Makalusot gyapon, makapanginbabay sa gyapon. Pero hindi ka lang magkabalaka. Hindi ka magkabalaka. Mga muna siling bala nila, pastime lang inila ina. Pero, ang ending, diin gid bala. Sa iya gid gihapon tunay nga asawa, magapabilin
sa iya gihapon tunay nga asawa magapauli. Di ba la? Ang hambal mo, tibilog ka nga adlaw sa inaobrahan mo. Ti sila lang anay sa katimbang mo dira. Ti siyempre, ina man ang rason. Wala siya sang makita. Wala ka na sang time sa iya. Wala na niya panahon sa ako ng asawa ko. Numuamo mo sina, no? Di, pag-abot ka naman, kung magpauli ka naman, to make safe, pag-abot, ano lang ginahimo mo, siguro nga, mangin safe, ang imo kaugalingon, kag ang pamilya mo, paligo dayon. Ti compress kung imo pamansyagan, kapoy ikaw bilog nga adlaw, paghigda mo sa bed, alipong dayon. Kapoy tungod sa obra mo. That's why nga siguro, nasulay man si Raul, sa inyo timbang na kagati. Wala sa mahimogin patulan niya. Pero may na kayo na pamatunan. Mas sa temprano, napahalin mo na. Galing kiting sakit para sa imo, kaysa gihapon nagapadayon ang inyo nga, ang ila relasyon nga duha. Anong himuon ta na? Buwang mo tayo, seryoso tayo, hindi. Aswasyon lang na ito. Magkapaayo siguro, Inday, Vicky, sino nga alam mo? Yes, Vicky, Inday Vicky. Mas magkapaayo siguro, tagaan mo anay time ang pamilya mo, ang bana mo, kagang imo anak. Kabalo kita nga sa karon nga 40 gid ang cases ng COVID-19. Problema mo na mo nga kung hindi mo na siya masolusyonan sa gilayon, magaresulta na sa pagkaguba sang inyo sining pagpangabuhi. Di ba la? Tagai time anay ang imo pamilya. Bisan kadali lang. Para makabanding-banding ka mo. Kung pama-share ka mo sa gwa, bisan mag-once a week lang, na makaupod mong bana mo, makaupod mong bata mo, na ara, nagibalabay heart, physically, kag emotionally, ara, ikaw upod nila. Ipakita, kag ipabatsyag mo gid kay Raul, nga palangga mo gid siya. Kinanglan mangin, kagani, mangin mainang gaon kagid sa iya, na ang gaon mo gid siya, ipabatsyag mo nga, ikaw ang mas labaw kag dapat kagid niya nga palanggaon sa gihapon. Pero kung maghambal, tabala nga, ay, may pamangkot ka mo dito, may pamangkot gina, na kung nagapati ako sa ginatawag na lumay, ang bot na hindi ko nakasure kung oo or hindi, kung may lumay tuod, na, pero makabati ka na sa mga young ones na ito, sa mga old na ito, di ba? Nga may ara ko nung nagpaobra sina, tapos I don't know, pero sa ako wala ko na na-experiensyahan, na wala pa man ko sa may nabatian, ganyan natabo sa mga close di sa ako, mga friends ko, pamilya ko, wala man ko sa may nabatian, pati sina. Pero, ginarespeto na ton ang pagpatis ng iba na itong udera, na? Para sa ako niya, ang nakakadlaw ko bilang sa last part ng sulat mo, kung may nabalaan ka mga bulong sa lumay, share nyo man sa akon, doon nag-amo ikaw sina. Na, kung si Tito Wilma, pamangkuton mo, wala iya sang mas powerful na sa tinan, kundi ang imo pagpangamuyo kag pagdangop sa iya. Hugot nga pagpangamuyo sa mahal nga Dios nga manumbalik ang pagpalangga, ang gugma ni Raul sa imo. Kinahanglan kit. Paagi sa imo hugot nga pagpangamuyo, pagdangop sa Ginoo, sigurado ya sabton ka gina sang Ginoo. Pagpangamuyo nga wala sang pagpangduha-duhag, puno sang pagsalig sa iya. Ipangamuyuan mo gid Ginoo nga pagpangamuyo mo gid sa Ginoo nga kung tuod gin man nga gingamitan sang babae nga ato sang potion. Sang lumay nga ato, madula bala ang iya sini, ano ganing term yun na mga young ones, ang epekto sina sa bana mo, kinanglande, isa lang niya mambal kuya, pagpangamuyo, wala na sang iban pa, no? Pangamuyuan mo sa mahal nga Diyos, niliwat ka manumbalik ang katamis ng inyo pag-updanay bilang mag-asawa. Pinakasolusyon among aton faith, ang aton pagtuo kag pagsalig sa mahal nga Diyos. Iampo kag ipangamuyo mo gid siya. Pangamuyo sa maayo, importante gid na. Kag nagapati gid kuya, nga pamatian gid ni Lord ang imo pagpangamuyo para sa kaayuhan na imo, di ba? Para na sa kaayuhan sa inyo pamilya,
kag sa inyo pagpangabuhi. Pabayin na to. Ang tanan, punan mo sa bana mo para nga mawin mo liwat ang iya heart para sa imo, kag sa imo bata. Diba? Amo lang ang himuon mo. Inday Vicky, ina lang matugda ni Tita Wilma. Salamat gid sa imo gin share. Diri sa This Is My Life. Pero mangkot ng sa mga palanggan nato nga mga tagpalamati, especially sa mga naka-online. Dari ako nang nagpamati sa radio mo. Kung maka-share man ka mo na napati man ka mo sa lumay. Anong bulong sa lumay? Paamo ka na abla? Nga, nagakalumay ang tao. Doon sa musay nga mo mga question, curiosity sa mga tao. Sa mga wala gid bala, napamatundaan sa ila. That's why nga do ka ignorante pa. Pero tuod na ihan. Kung may ara, pwede ka mo ka-share na. Dari sa ito niya sa This Is My Life. Mga mo lang na. Pero makakuha na atensyon sa iban. Ay, di ba? Sa inyo nga nagapamati, kung kamo man may ara mga istorya sa kabuhi, problema sa kabuhi, iluyag ninyo, i-share diri sa This Is My Life, ay pwede gid. Ipadala lang, no? Ipadala lang diri sa This Is My Life, DYEZ Action Radio, Will Rose Building, Burgos Luxon Street, Bacolod City. Okay, kaya mabata na ni Tito Wilma. If not, sa ito naman Facebook page sang This Is My Life, ara pangitaan nyo lang account Action Wilma Sugaton. Sa ito naman personal nga account, pwede nyo mapadalaman dira. Kaya mabato na nito sa messenger, di ba? Ako lang na makabasa. Send nyo sa Action Wilma, sa Wilma Antopina Sugaton, sa ako na personal. Pwede kid, ha? Okay? Gayuhom. Kayo na-imagine ko si Vicky mo. Okay, Ariana, yung pinakabago na ito nga vitamin C, ang Life C. The non-acidic and doctors recommended nga classes ng vitamin C. Kagtanda. Bangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contacts na nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga ma-bored kag ma-stress bangod sa sini nga setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakay-away sa COVID-19. Base sa pagtuon sa United Nations International Labour Organizations, nagatugas sing stress ang tuman niya pag-usar sing gadgets kangay sing cellphone kag computer. Gani, iyari tila ng mga poslano nga action tips sa mga nag-work from home. Una, mag-set up sa workspace sa mga balay sa tuyo nga makafocus sa imong trabaho. Ang workspace ay hindi kinahanglan nga dako nga kwarto, ang importante, komportable ka sa imong trabaho. Matapos ang pila ka oras nga nagapungko ka mag-computer, dapat may tion nga mag-stretching agud malikawan nga ma-strain ang imong likod o konliog. Time management. Maghimo sa imong time schedule kag mga talapuson nga trabaho para mangin organisado. Magkaon sa husto nga tion, labi na ang pamahaw kag pilion mang pagkaon nga maka-boost sa imong memory, concentration kag alertness kaagay sa pumpkin seeds kag dark chocolate. Kung mayara sa mga online meetings, advance na ipahibalo sa imong mga upod sa balay, agud malikawan ang mga disturbo. Ang pigaw nga internet connection ang makatugas sa stress, gani ipreparar ang backup kaagay sa ibang network na may maayong signal para sa mobile data. Take a few breaks. Ini sa tuyo nga hindi ma-drain ang imong brain, maghampang sa imong pet o kung magpamati sa music. Sa tion nga may concern kag problema, ipabalo sa imong team leader o kung sa boss para masolusyonan. Sa work from home nga setup, ikaw ang may uyat sa imong nga oras. Makasave ka sa plete, makasave ka sa pagkaon, makasave ka sa kwarta, kag makaupo no pa ang imong pamilya. Ang work from home ay may madamo nga hangkat, pero mas madamo sa gihapon ang mahatag nga benepisyo. Ini si Action Daughter Cabato para sa Action Tips, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Action Radio. Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy, kasi tinagaman amat kumansaka ang tubig. Actually, ko po Di ba medyo mataas na ang tubig, so ulat natin nga Pagsiwala nga ng traffic to or ng transit dito sa sulod, ang mga continuous rain ang isang good factor sa pag Sang Phoenix, Arizona, Sir Noel Amar, kag Sir Mileli Uligo. Damo gid nga salamat. Keep safe and always. Ara naman no. Keep safe always and God bless na. No mas Tita Wetman.
Ara lang si Sir Alex Montesa sa liwat ari lang ko diupod sa imo tita we halin sa Banwaseng Kawayan. Share na ay nagpakawayan ka naman kahapon sa Castellana ka. Siniyaga ubo ka tita we pareho kitap klima sa klima na guro kag sulay-sulay sa taliti. Ginaimnan niya lang ko rin dyan dirty kag nagabiyan di sa magtulog. Salamat sa share mo Sir Alex. Salamat gid. Ang ako niya nga ginainom, dabi naman ko ma-share dali lang. Ang ako niya, ining tanglad na butangan ko butangan ko lemon na tapos pagid kalamansi, slice ka bala 8 pagid ka kalamansi, 8 ka bilog nga kalamansi. Gin-slice ko, so butangan ko 3 kabilog ka snow beer. Naging inom. Ay, doon naghalug ang akong dughan. Paamo ka na. Ay, ara ka naman titawi. Gaulat sila, Manuel, ong grang kapal. I-like nyo lang kag i-share aton program para sa aton, ha? Okay. Ellen Gonzalez Franco, kamusta ikaw? Hello, Mamwe. Good afternoon sa'yo. Thank you, kid ma'am. Sa'yo rin. O Malumina, mayong hapon, Miss We. Inday Chinisugon, mayong hapon, Tita Wilma. Baw, Inday Virgie, pakot ko gidaw. Tamyaw lang, mga friend ko na, tawe sa Celine Homes. Diri sa Celine Homes. Via FB kag radio, gidni sila ga pamati. Si Telma Iguico, si Lydia Biping, kag Jennifer Hormigos. Salamat gid Tita We, stay safe and healthy always Tita We. God bless you and your family. Salamat gid ma'am. Salamat gid ma'am Virgie. Manuela Bayoneta, salamat sa heart nga ginsend mo. Toto Dennis, thanks for the big heart. Okay, kag di na to sila, dali lang yan, ha? Kay Chinel Gadudo, salamat man kay Nelisa Vilves Alpay. Inday ko nila paran, good afternoon. Albert Salcedo, sa imo man, salamat kid. Kag Edilaos, ara siya, kabalukop na gina sila ni Nana Isabel. Kag Carubin de la China, Agogo account name no Erica Ventor Taloy na good afternoon. Sino Nolly always na iya. Catalina Lasco man sa ing Martin Gonzalez. Okay, ara man si Vilma Kerante Magbanwa. Okay, thank you, kid. Gerald Galudo, yes, thank you. Yes, of the nice ilaw ni Sir Edilaos kag ni Nanay Isabel. Dire sa may Victoria, salamat, kid. Okay, enough lang na anay, ha? Balikan lang na karon ni Tita Wilma, Bangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contacts na nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga ma-bored kag ma-stress bangod sa sini nga setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakiaway sa COVID-19. Base sa pagtuon sa United Nations International Labour Organizations, nagatugas sing stress ang tuman niya pag-usar sa gadgets kangay sa cellphone kag computer. Gani, iyarin tila ng mga poslano nga action tips sa mga nag-work from home. Una, mag-set up sa workspace sa mga balay sa tuyo nga makafocus sa imong trabaho. Ang workspace ay hindi kinahanglan nga dako nga kwarto, ang importante, komportable ka sa imong trabaho. Matapos ang pila ka oras nga nagapungko ka mag-computer, dapat may tion nga mag-stretching agud malikawan nga ma-strain ang imong likod o konliog. Time management.
Maghimo sa imong time schedule kag mga talapuson nga trabaho para mangin organisado. Magkaon sa husto nga tion, labi na ang pamahaw kag pilion mang pagkaon nga maka-boost sa imong memory, concentration kag alertness kaangay sa pumpkin seeds kag dark chocolate. Kung mayara sa mga online meetings, advance na ipahibalo sa imong mga upod sa balay, agud malikawan ang mga disturbo. Ang pigaw nga internet connection ang makatugas sa stress, gani ipreparar ang backup kaangay sa ibang network na may maayong signal para sa mobile data. Take a few breaks. Ini sa tuyo nga hindi ma-drain ang imong brain. Maghampang sa imong pet o kung magpumati sa music. Sa tion nga may concern kag problema, ipabalo sa imong team leader o kung sa boss para masolusyonan. Sa work from home nga setup, ikaw ang may uyat sa imong nga oras. Makasave ka sa plete, makasave ka sa pagkaon, makasave ka sa kwata, kag makaupo no pa ang imong pamilya. Ang work from home ay may madamo nga hangkat, pero mas madamo sa gihapon ang mahatag nga benepisyo. Ini si Action Dorel Cabato para sa Action Tips, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Action Radio. Ang elementary nga evacuation center na concern in baha man. Uy. Kaya pinagamat-amat pumansaka ang tubig. Actually, ikaw po Medyo mataas na ang tubig. So, ulat natin nga traffic para ng traffic to or nag-traffic dito sa sulod ang Mang continuous rain ang nag-isang sa factor sa pagsaka at sining tubig sa subong. Ang Pilipinas sa mayas ang early warning system para mahibaluan ang lakat sa panahon. Gani, wala sa rason nga hindi kita makapreparar karon ni rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan. Kung nagapuyo sa lugar nga masabi ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakat sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa ka sako nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan upon ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakapreparar ka na sang pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank. Para sa itong horoscope karon nga adlaw Webes, Enero 27 tuig 2022 ay dali lang gid. Happy birthday gali anay for today. Happy birthday kay Kuya Jerky Liper. Kuya, happy birthday. Halin kay mama mo kag sa amon man tanan, no? Happy birthday Kuya and God bless. Kay Miss Richie Olivares ang Home of Hope dira sa may Handumanan Miss Richie. Happy birthday sa imo kag salamat kid. Okay, horoscope neton, Aquarius, Tita Wilma. Na? Ang mga Aquarius, amo ining mga nataw Enero 20 tugtog Pebrero 18 ba? Nami ang balita sang imo doktor sa imo nga bigin ba ka? May ara remission sang imo sini masakit na gani kinahanglan sunod sa imo horoscope Aquarius. At ipanagid sang maayo ang imo kaugalingon. Hindi mo pagpasugtan nga ma-stress ka pirmi, ha? Kay amo gid ina ang mabudlay kung permi ka stress. Kinanglan relax, enjoy, be happy. Kung nagaugtas ka, hindi ka mag-ugtas, i-enjoy mo na lang. Okay, Aquarius? Makabuli, gali, makabuli. Yes, correct ni siya. Makabuli gid sa imo inang plano mo nga mag-travel. Mas swerte mo nga mga numero 39, 15, 47, 29. Mustard yellow is your lucky color. Pisces, ang mga Pisces, Pebrero 19, tugtog Marso 20. Pisces, may ara ka mabaton halin sa abroad. Kung ano man ina, mabalaan mo lang kung mabaton mo na. Hindi, I'm sorry, mabalaan mo lang kung mabaton mo na. No? Na. Kag abi mo, inang ginapangita mo nga sili mo na misplace mo lang nga dokumento sa imo propiedad, makita mo na ina kay ara lang dira. 12, 45, 27, 32 ang mga masuwati mo nga numero. Fire red is your lucky color. Yes, Aries, ang mga Aries naman, Marso 21, tugtog Abril 19. Kung magwa ka da, may masugata ka. Masugata mong imo best friend. Paamo ka na. Masugata mong imo best friend. Kag maistoryahanay ka mo. Ano istorya nyo? Malipayo na yung pag-istoryahanay na may nagahulat. Kaya may makuha kang info halin sa iya nga
mangayo suno sa iya sang second chance ang imo ex. Ala, okay, depende na sa imo awis ano. Masuwati mo nga mga numero 26, 55, 42, kag 12. Cyan blue is your lucky color. Excuse lang na. Okay, kadto kita sa zodiac sign nga Taurus. Kaya nga nagapumak, ining dapa ko nga indong. Taurus, Abril 20 to Mayo 20. In Germany pa yun, kasi mga adlaw Taurus, na mga Taurian. Malipayon kamo sa pag-atubang, kag sa pagpadayon sang inyo mga handom. Gani, kinahanglan sunod sang inyo ng horoscope, padayuno ninyo nga determinado kamo, kay once gani nga determinado kamo, syempre mapisan kamo, dugang inyo paghimakas. Mahitagan katumanan ang inyong handom. 52, 38, 16, 26 ang mga masuwati nga numero. Pearl white is your lucky color. Gemini, ang mga Gemini, amunin na tao, Mayo 21, tugtog Hunyo 21, yung Gemini, siguro, are, karon nga adlaw, ma-experiensyahan mo ang clarity, no? Ang kaklaro, kag ang imo inner peace, ang katawhay sang imo kaugalingon. Ina-epekto sang imo man pagpangamuyo ay kanani magkabaton ikaw sang balita nga makapalipay sa imo karon nga adlaw. 27, 16, 45, kag 22. Red is your lucky color. Cancer. Ang mga Cancer naman, amoy ni mga tao Hunyo 22, tugtog Hulyo 22. Cancer. May sore throat ka. Kinahanglan magpa-doktor ka para matagaan ka sang husto nga bulong. Hindi ka mag-self-medication. Ha? Cancer, amo na ba sa imo horoscope? Ay kung nadigin mo, amo ginainabutang sa imo horoscope. Ha? May sore throat ka, kinahanglan mo magpa-doktor para matagaan ka sang husto nga bulong para dira. Hindi ka mag-self-medication. Planuhon mo man ang pagbakasyon para makapahuway ikaw. 37, 16, 45, card 22. Dollar green is your lucky color. Unang nga bahin sa mga zodiac sign para sa ating horoscope, relax. Si Tita Wilma magabalik pa pagkatapos nini. Bangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contact sa nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga ma-bored kag ma-stress bangod sa sini nga setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakiaway sa COVID-19. Base sa pagtuon sa United Nations International Labour Organizations, nagatugas sing stress ang tuman niya pag-usar sa gadgets kangay sa cellphone kag computer. Gani, iyaray tila ng mga poslanong nga action tips sa mga nag-work from home. Una, mag-set up sa workspace sa mga balay sa tuyo nga makafocus sa inyong trabaho. Ang workspace ay hindi kinahanglan nga dako ang kwarto, ang importante, komportable ka sa imong trabaho. Matapos ang pila ka oras nga nagapungko ka mag-computer, dapat may tion nga mag-stretching agud malikawan nga ma-strain ang imong likod o konliog. Time management. Manghimo sa imong time schedule kag mga talapuson nga trabaho para mangin organisado. Magkaon sa husto nga tion, labi na ang pamahaw kag pilion mapagkaon nga maka-boost sa imong memory, concentration kag alertness kaangay sa pumpkin seeds kag dark chocolate. Kung mayaras mga online meetings, advance sa ipahibalo sa imong mga upod sa balay, agud malikawan ang mga disturbo. Ang pigaw nga internet connection ang makatugas sa stress, gani ipreparar ang backup kaangay sa ibang network kung may maayong signal para sa mobile data. Take a few breaks. Ini sa tuyo nga hindi ma-drain ang imong brain, maghampang sa imong pet o kung magpumati sa music. Sa tion nga may concern kag problema, ipabalo sa imong team leader o kung sa boss para masolusyonan. Sa work from home nga setup, ikaw ang may uyat sa imong nga oras. Makasave ka sa plete, makasave ka sa pagkaon, makasave ka sa kwarta, kag makaupo no pa ang imong pamilya. Ang work from home ay may madamo nga hangkat, pero mas madamo sa gihapon ang mahatag nga benepisyo. Ini si Action Dorel Cabato para sa Action Tips, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio.
Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy. Wala kay pinagamat-amat pumansaka ang tubig. Actually, ko po Hindi may tumataas na ang tubig. So, ulat natin nga Siwat nga ng truck dito o nag-transit dito sa sulod ang Mang continuous range ang nag-isang ka factor sa pagsaka at sining tubig sa subong. Ang Pilipinas sa mayroon sa early warning system para mahibaluan ang lakat sang panahon. Gani, wala sang rason nga hindi kita makapreparar karon ni rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan. Kung nagapuyo sa lugar nga masabi ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakat sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa kasako nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan upon ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakapreparar ka na sa pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento, kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapus kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha dapat butangan sang tape ang saksakan sang mga outlet kag ibutang sa mataas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing batok sa COVID. Sa panahon sa tig-ululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa pila ka mga masakit. Kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig. Lutuon sang gusto ang pagkaon para malikawan ang contamination. Maghugas sang kamot antes kag pagkatapos ang kaon kag matapos nga mag-usar sang banyo. Likawan man ang paglangoy o kon pagtubog sa baha. It is Action Dale Salazar para sa Action Tips nga nagapahanundong nga maghalong sa tanan nga tion. Okay, everyone. Ako balik si Ann. Ako sila nito to IMJ. Salamat kid kamayong hapon sa inyo. Dila sa talisay gali sa ilan na dayon day Sally Salsa. Mayong hapon nila sa inyo, Bebs. Nakadadawangstone kay Tuto. Tuto Kian, kamusta na ikaw? Kagay nung noy na. Anyway, thank you, Gian, na. Okay, salamat, Gian, na. Ma'am Ana Sinoro from La Carlota, kamusta na ikaw? Mayong hapon lang dira. Kasi buwan kapis man na yung hapon. Kailan ni Ma'am Lani Heromiano. Okay, tapos ni Tito Wilma, mga nabilin ng mga zodiac sign. Leo, nakita Tito Wilma, na? Ang mga Leo na taong Hulyo 23 to Agosto 22, bago na namin ibugtaw mo kay na Leo, ha? Malipayon ang pagbugtaw mo. Kaya nga, dinatungod nga, sa horoscope, malipayon ang pagbugtaw mo tungod may magabayad sang iya utang sa imo. Basta na all ka namin, no? Kaya isa pag Leo, kung nag-apply ka sa trabaho, basta posibilidad na mabaton ikaw. Basta kwalipikado ikaw. Mas wati mo nga mga numero 21, 36, 48, kag 12. Sapphire blue is your lucky color. Virgo, ang mga Virgo na gusto 23 to September 23, approve ang imo may pension ka, ha? Approve ang imo pension, may gi-applyan ka nga makakuha ka pension. Mabaton mo man ang imo retirement benefits. Ay, sa mga Virgo ini nga nag-senior na. Okay. Yunon mo ang imo plano na pag-travel, Virgo. So, ito ay life, ha? Maswerte mo nga mga numero 45, 17, 10, 36. Push pink is your lucky color. Libra. Ang mga Libra ni tao, September 24, hanggang Oktobre 23. Malipayon ang imo family reunion, ha? Kag makilala mo ang bag-o nga miyembro sa inyo pamilya. Pero may madiskubrihan ikaw, Libra. Ano may madiskubrihan? May madiskubrihan ikaw kung ano hindi mo man naman share sa amin. Ito sa mo na lang. Maswerte mga numero, Libra, 37, 12, 28, kag 45. Scarlet red is your lucky color.
Scorpio. Ang mga Scorpio naman, October 24 tugtog Nobyembre 22. Mga Scorpio, di mga katubo-tubo mo da hagara nga mag-tour ka mo sa mga safe nga lugar nga inang lalang ka mo yung kabilog, hindi nga bilogid lugos nga puwersa, ha? Hindi lang puro stress, mag-unwind ka man, kinanglan mangin malipay. Okay? Maswerte mo nga mga Libra, Scorpio to Tita We, na? Maswerte mo nga mga numero 21, 52, 40, 12. Electric blue is your lucky color. Sagittarius. Ang mga Sagittarius naman, na taon Nobyembre 23, tugtog Disyembre 21, dako discount mo sa merkado nga ahaw. Mami, dako ang discount mo sa merkado. Pero Sagittarius, sambal pag sa imo horoscope at ipa naman ang imo ikaayong lawas. Kaya kinangan mangin alerto ka always. Maswerte mo nga numero 45, 15, 28 card, 35. Kaya tapusan natin nga zodiac sign, Capricorn, ay mapagali nga lucky color, na? Lucky color sa mga Sagittarius, shocking pink. Kaya katapusan natin nga zodiac sign, syempre, Capricorn. Ang mga Capricorn naman, na tao Disyembre 22, tugtog Enero 19. Yes, Capricorn. Sa mga Capricorn, may problema nga mag-aabot, pero malampuwasan mo ina. Magpakabakod ka lang. Capricorn, maswerte mo nga mga numero 30, 22, 8, kag 58. Your lucky color is amethyst violet. Nabatian naton atong tag sa zodiac sign para man sa itong tag sa horoscope karon nga adlaw Huwebes. Huwebes. Enero 27 to 2022. Sa atong galani mga kauturan dira. Nabatian naton sa zodiac sign ha para sa itong sining horoscope. Ang atong ginapamatian tag sa kahapon ang halindala alas 4 tugtog alas 6:30 na nga election flagship program sa atong Mother Station DZRH ang Desisyon 2022. Bakit ikaw? Isa the presidential job interview dit pamatian ta na. Pero karon iyang adlaw Enero 27 wala sang schedule buwas. Enero 28 Biyernes pamatian naton si Senator Ting Lacson sa mga panamangkutano na tungod sa iya siniplano. No? Kaya para ni sa mga aspirants, ng mga candidates na mapadalagan sa national election. Pero tandaan natin, ang desisyon ng kada botante pinaka-importante inang aspeto para sa demokrasya sa atong pungsod Pilipinas. Ang atong desisyon dapat nabase sa kamatuoran, programa kag handom sa isa kamatuod, kag pampad nga leader. Inang leader bala nga wala nagabinutig, paamo ka na bala. Wala sa may ginatago, sincero sa pagserbisyo, may ihibalo sa posisyon kag sa iya sini obligasyon. Para mabalanta na ang ila plataforma, makilalaan ang personalidad nila, matunan ang panindugan nila sa mga isyo, kag problema nga ginapangatubang sa pusod, pamatian naton inang Desisyon 2022, bakit ikaw? No, alas 4 tugtog alas 6 immediate sang gabi diri iya sa Action Radio. So sa bunga adlaw Enero 27 wala schedule buwas, may ara 28. Okay, tiuna sang pagpaalam ni Tita Wilma ay hindi pa Tita We, dali lang atong galian ay ignored, no? Ang atong 3 o'clock prayer. You died, Jesus, but the source of life flowed out for souls, and the ocean of mercy opened up for the whole world. O fountain of life, immeasurable divine mercy, cover the whole world and empty yourself out upon us. O blood and water, which flowed out from the heart of Jesus as a fountain of mercy for us, we trust in you. Holy God, Holy Mighty One, Holy Immortal One, have mercy on us and the whole world. Holy God,
Holy Mighty One, Holy Immortal One, have mercy on us and the whole world. Holy God, Holy Mighty One, Holy Immortal One, have mercy on us and the whole world. Jesus, King of mercy, we trust in you. Paalam na sa itong silipagpangalagat sa This Is My Life. Karong Bible verse of the day nga ito mabilin sa inyo halin sa Psalm chapter 31 verse 15. My times are in your hands. Deliver me from the hands of my enemies, from those who pursue me. Salamat din. Standby sa matawang mga drama, mensahe sa paghigugma. Mga ka-aksyon sa diin ka man sa Pinas, labuton ka sa amon balita kag serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Aksyon Radio!